Madinuagon nga mga palibot, pagpakita sa mga kanasan sa pagmaniobra ka mga baruto, kadlaw sang turista, ngirit sa mga tawo, kag ang pagbulong sang kahidlaw, ang ginbilin nga mga butang sa natapos lang nga 50th Iloilo Guimaras Aparaw Regatta 2023. Nagumpisang kay watan sadtong Marso 12 kag ini nagtakop sinilamang nga Marso 19, 2023. Nanari-sari nga mga aktibidad ang ginhiwat sa Sininga Festival. Kaangay na lang sa sinamba sa Regatta Dance Competition kung sa diin nakuha sang Grupo Ilonggo de Saltadores ang kampyonato. Pintatawo kag paraw main selling competition ukon ang paglumbaanay sang baruto. Luwas sa madinuagon nga mga paraw, nabusog man ang mga tawo sa ginpatigayon nga lechon eating contest kung sa diin ginpanghatagan ang mga tawo sang libre nga lechon. Ginbugaya naman ang okasyon sang manami nga tiyempo kag wala gid nagpakita sang senyales nga nag-ulan. Naibaluan nga nag-umpisa ang pinakauna nga Aparaw Regatta Festival sa tuig 1973 kag may katuyuan nga ipreserba kag ipakita kung ano kayaman ang kultura sang mga Ilonggo. Kagini naman si Kabanderang Carl Garganera, nagabandera sa matudtuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, Radyo Bandera. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang Pure C, ang alkaline-based nga vitamin C, hindi acidic, marami sa immune system. Ang Pure C, ang marami kombinaron sa DTX 500 capsule.